Aha. of our fisher folks and farmers. Okay. No, kay kung lang taon mo di ang ila livelihood, ang ila pangabuhian, ang ila fishing net bala, Aha. fish cages, even ang ila mga bangka, fishing boats nila or fishing vessels, nagkala-damage ini Bombo Daniel. Aha. The other day, last Sunday, ato ko siya alangilan, and dati mga farmers, dato na klaigo man ang ila mga tanom to Bombo Daniel, why pa na ma-account or why pa matagaan estimate as to the estimated damages, Bombo Daniel. Aha, pero apisar pa nga wala pa ang final nga report no sa bahin sang assessment sa kung ano kadako ang damage sa gintuga, sufficient na ang data nga natipon karon sang CDRRMO para ma-qualify kita nga makadeklara sa state of calamity. Yes, kung lang tawon mo Bombo Daniel, kadamo siyang aton constituents ka ang ila water is sourced by power. No? Aha. Although nga ang report siyang Seneco, ari na kita sa 85% siyang restoration of power, Aha. but damo-damo gyapon wala water, no? Okay. Drinking water. And that damo-damo sa mga gaka-trip off. So, nagalinupok lang mga bumbilya, Aha. naga-low voltage bla. Tungod siyang load siguro. Kaya as of now, damo-damo pag trees na wala pa kuan gani ma-clear sa dalanon Bombo Daniel. Aha. Kaya ang ginauna sa aton City Engineers Office, DRRMO naton, ang ari sa mga main roads kay ito very important ini para kalabay dirang aton mga ambulansya, Aha. truck and transportation. Mga secondary roads nato na mo nang ginasunod nila subong. Diri sa akon sa Puente Villa, first road, partial sa second road, third, wala diri suga pa. Mhm. Daw sa 7, damo pa places, 7th Street, wala suga. Parts ng Tangob, wala suga. Sumag, Punta Taytay. Amo na ang reports nga nakuha naton, Alangilan, Granada. Damo places Bombo Daniel nga wala pa na-restore ang power. Aha. Ada mo man gini reklamo sa pila ka mga pumuluyo nga siya do kuno ka dugay kay babalik ang kuryente. Pero siling ko gani nga hindi taman niya pwede ang hura-hurahon kay 24 hours a day na ning ubranay sa mga lineman sa nga Sinico Vice. Yes, Bombo Daniel, ang aton gani ning unsolicited advice sa aton kabarangayans. I think this time we have to prepare, no? Mabakal na kita sang kwan guro aton nga chainsaw Aha. so that makabulig kita sa city government kung may mga emerensya kag kalamidad nga parehas ini. Mhm. Amo gani Ini man. mga dlagko bala nga barangays nga ang ilay ang budget tagalabot na tag 50 million. Aha. I think kwan na guro, they can afford siyang sini nga mga kwan equipments Aha. para nga madasig ang aton pagresponde sa mga kalamidad sa Bombo Daniel. Okay. Vice, may mga nakalabot man da si imong information nga diri sa Bacolod sobra-sobra ang pagsinakaay sa presyo sa mga generator set. Yes, Bombo Daniel, damo nagreklamo tungod nga ang generator sets hindi lang niya diri sa aton, no? Oo. Especially sa southern part na porsyon sa aton probinsya, hardly hit mo mo. Aha. Buta tanan nga hotel sa di gani. Amo gani? Oo. Kay diri sila nagpangayo shelter. Dugangan pag Bombo Daniel sang aton mga students nga gusto magkuha exams bala. Mhm. So nag-review ni sila, nakinanla nila internet. So Okay. kung wala ang imo balay power, wala ka internet connections, hindi ka katuon. Mm. So I think
from now, may exams na. So, tanan nga hotel sa Subong puno. Puno gid, oo. Ang imo, isa ka reklamo, nagmahal ang generator sets. Even ang pagkaon, ang basic needs daw kinanlanon man guro ang DTI naton nga mag-step up para ma-monitor ang kagma-control ang prices sa Bombo Daniel. Oo, pero nagambal ang DTI, sir, nga mapatuman nila mapatuman nila, maimplementa nila ang price freeze sa mga lugar nga gindeklarar na nga sa ara sa daron sa state of calamity. Yes, Bombo Daniel. So we are expecting tomorrow mapasar ang sanggunian sang resolution, i-declare naton ang Bacolod City under the state of calamity. Kung makuha naton ang request ni Mayor. Okay, sige. Vice Mayor Elcid Familiaran, salamat gid sa imong nga oras kag maayong hapon sa liwat. Thank you, Bombo Daniel. Keep safe kita. God bless. Mayong hapon. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. So buwas, ma-aprobahan naman nila yun sa isang ng panlunsod kag mapaidalom kita sa state of calamity ang DTI ato dayon nga tukbulon para nga pang-tsikyaron ang ini mga negosyante nga nagapinagusto lang pinasaka sa presyo sa ilang mga baligya, mga generators taga lumapaw ang presyo. Di may na-monitor si Vice Mayor Elcid Familiaran nga pati mga pagkaon daw nagasinaka man ang presyo. So kung madeklara na kita sa ilalom sa state of calamity, mahimo mga kabyanan nga mapatuman na ang price freeze, no? Kung ano ang presyo sa nga nagligad sa wala pang bagyo, amo magyapon ang presyo subong. Sige, 15 minutos ay nakaligad sa Taglay Launa. May ari pa kita importante man nga likuton. Hindi ni naton pwedeng iskaparan ang aton nga Christmas around the world. No, sa di naman kita nga pungsod karon magkadto. Yari ang aton nga Christmas around the world upod sa aton nga Bombo International Correspondent Joy Fernandez Tolentino. Standby. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Chasli Voho Rizva. Chasli Voho Rizva. Amoy ni maghambal sa Merry Christmas sa pungsod Ukraine. Nga mo naman karon ang aton katuan sa makadali kag hibaluon kung paano man sila mag-celebrate sang Pasko diri. Ang Ukraine isa ka pungsod sa Eastern Europe. Nagapangadwa ini sa pungsod Russia bilang pinakadako nga pungsod sa kontinente sang Europa. Ang mga neighboring countries sang Ukraine ginalakipan sang Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, Romania kag Moldova. Ang capital city sang Ukraine amo ang Kiev. Kag ang populasyon diri nagadangat na karon sa 41.3 million kag ginabugusan sa mga ethnic groups nga ginapangunahan sa mga Ukrainians kag Russians. Ang Ukraine mayara sang unitary semi-presidential constitutional republic kag ginapamunuan sang ila presidente karon nga si Volodymyr Zelensky kag sang ila prime minister nga si Denis Shmyhal. Ang Ukraine isa pagid lamang karon ka developing country kag ginakabig bilang isa sa mga pinakadako nga grain exporters sa bugos sa kalibutan bangod sang tuman ka fertile ukon matambok nila nga mga ginatalauma nga kadutaan. Samtang sa bahin sang pagtuluhan sa Ukraine ang Eastern Orthodoxy amo ang predominant religion diri. Malapit sa tunga sang populasyon sa Ukraine ang mga Orthodox, rason kun nga naga-celebrate sila diri sang Pasko kada Disyembre 25. Apang ang iban nga mga Orthodox believers ang nagaobserbar sang Christmas sa Pizza 7 sa bulan sang Enero.
Rizvo amo ang tawag sa mga Ukrainians ang ila Paskwa. Kaangay manaton nagatambong man sa mga pagsimba ang mga pumuluyo diri ilabi na gid sa adlaw sang Paskwa. Nagatipon-tipon man ang mga pamilya diri upod si ila mga abyan pinaagi sa pagsinalo-salo kag pagsinadya. Pila sa mga traditional Christmas menus sa mga taga-Ukraine amo ang ila ginatawag kutya. Isa ini ka ceremonial grain dish. Buot silingon, ila ginasuguran ang ila pagsinalo-salo pinagi sa pagkaon sang kutya. Yara pagid ang vinaigrette nga may lakot, patatas, carrots kag beans. Mahilig man sila sa mga pickles, baked apples kag mga patties. Sa liwat, Chasli Voho Risma. Merry Christmas halin sa pungsod Ukraine. Okay. Baudog kamayo lang. Upod naton karon mga kaibigan na diri kita sa pungsod Ukraine. Kontrobersyal ining Ukraine, no? Kaya daw maning sentro karon sa ining daw gusto gid niya kuhaon ni Russian President Vladimir Putin. Anyway, upod naton karon sa pungsod Ukraine si Joy Fernandez Tolentino. Ma'am Joy, medyo basi pwede mo mapatindog ang ano daw dagahigda ang iyang ano? Dagahigda gurong ibong nga video. No basi pwede na naton mapatindog, okay na? Sige. Upod naton karon mga kaibigan si Joy Fernandez Tolentino, tubong Iloilo, pero do nakapamana na siguro taga diri sa Negros, taga Isabela. Joy, mayong anong oras na man diri sa amon alauna 20 sapon. Mayong hapon diri sa amon, dira sa Ukraine anong oras, Joy? Ay mayong aga diri sa amon sa Ukraine, alas 7:30. Alas 7:30. Okay, sige. Joy, kumusta dira kag paano mag-celebrate sang Christmas ang taga-Ukraine? Actually, ang taga-Ukraine, dalawa ang religious diri, like Catholic at saka Orthodox. Okay. Tapos ang mga Orthodox nag-celebrate sila pag January 6 ang ilang New Year. Pero kami nga mga Catholic, syempre nag-celebrate kami diri. Okay, may ara man ra simbang gabi way na. Oo, may-ari sa mga Catholic, may-ari sila diri. Okay, oo. Pero anong simbang gabi daw similar man di sa aton nga kagahon man? Oo, sir. May may simbang gabi man. Pero kaya lang dalawa ang lingwahe ginagamit. English at saka Ukrainian. Ukrainian. Okay, sige. So bali dira gali sa Ukraine during Christmas holidays, Christmas season, daw ma-feel nyo man gyapon nga ri kamo sa Pilipinas considering Catholic kag Orthodox country ang Ukraine. So kung ano ang mga pagtuluan kay mga tradisyon nga diri sa Pilipinas when it comes sa Christmas, amo man gali sa Ukraine. May-ari diri nga mga hindi kami like example sa mga iba hindi man nag-celebrate gid sang Christmas, wala daw, parang normal lang. Normal lang diri, hindi gaya dira sa Pilipinas na grabe enjoy bonggahanay. Pag 25, 24, 25 saka New Year nagabungga-bungga, pero diri wala, normal lang. Okay. Wala. Pero ang how about ang mga Filipino communities, Filipino community dira? Yes, nag-celebrate kami pag like example kahapon, nag-Christmas party kami. So nagatipon-tipon kami, nag-rent kami sang mga like example hall para nga magtipon ang tanan-tanan nga mga Filipino nga pwede makagwa sa Sunday na. Okay, sige. So, tiyan mo na no, ang dira iya ginaobra nyo sa Ukraine.
May araw man mga karuling din sa Pilipinas kundi may mga karuling diri. Dira may karuling madam. Why guro no? Wala di karuling, kami lang nagakaruling sa Messenger. Okay. Pero December 24 or 25 may araman kamo sang mga pagtililipon dira ang inyong mga boss ginapanugutan man kamo nga maka-gather para nga halimbawa sa isa ka pungsod nga na interview ko gani sa isa ka pungsod do may ara sila pagtililipon sa mga Filipino workers no kag nagabudol fight pa gani sila ambot sa dira sa Ukraine. Wala. Depende sa mga amo namon. Aha. May ara nga depende ang amo namon may party man sila, ang iban wala man. Aha. So hindi kami magtipon-tipon pag 24, 25 wala. Wala sa pagtililipon. Anyway, Wala. importante kay bisan way sa pagtililipon naga chat man kamo siguro, may mga group chat man kamo na siguro, ma'am. Ay oo, kasadya, especially pag kay subong winter, like example subong -7 kami subong, so mabudlay magwa. Kaya balay pa lang kami subong. So nag-greet lang kami through Messenger na lang. Pero kung malapit kami, for example sa ako diri ako sa city, kung malapit sa ako nagakadto ako sila nga balay. Aha. Pero ang iban malayo out of the city kaya wala. Hindi kami makatipon-tipon. Aha. Mga ano ka nakadugay dira pila ka nakatuig na sa Ukraine? 3 years na ako, sir. 3 years na, no? Pero before sa 3 years Ukraine, may ara ka iban nga pungsod nga ginhalinan? Singapore. Singapore. Okay. Sige. So doon na anad ka na iya nga layo sa pamilya during Christmas. Bisan madugay na pero mabudlay man gihapon. Mabudlay malayo sa pamilya during Christmas. Kaya especially kung sa iban ka nga pungsod, ako lang isa gidiri. Amo gali. Wala ka upod sa balay. Amo lang na kabudlay. Nahuhomesick ka man gihapon. Homesick man gyapon, no? Okay, anyway. Nahomesick ka gihapon. Tumandok ka gid ma'am sa Iloilo. Oo, taga Lucena, pero mother ko taga Dumaraw, Capiz. And then Tapos nakapangasawa ako sa Isabela, Negros Occidental. Bangon Isabela, kaya na to na. Okay, isa man sa nalitan sa bagyong si Odette. Bali, ma'am, ang imong may pamilya ka na dyan sa Isabela, bali ang imong husband kay kabataan, ara da subong. Oo, arada sila subong sa Isabela. Okay, sige, basig ka pamati sila subong, pwede mo mag-greet ang imong pamilya sa Iloilo kag diri sa Negros. Ginagreet ko tanan-tanan dira sa Hacienda, Barangay Kamang-Kamang, Negros Occidental, kabay pang Merry Christmas sa inyo tanan-tanan, especially sa mga Pasibi kag Tolentino family. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. God bless. Okay, sige. Salamat gid Ma'am Joy Fernandez Tolentino kag advance Merry Christmas na sa imo. Advance Merry Christmas sa inyo, sir. God bless sa inyo tanan-tanan. Okay, sige, sige. Mga kakabyanan, si Joy Fernandez Tolentino, ang aton Bombo International Correspondent sa Ukraine. No? Paambit sa aton kung paano sila mag-celebrate sa Christmas dito sa pungsod Ukraine. No? Pinagin ang mga Filipinos dito. Sa iya itong subo to kay siya lang isa sa iya itong balay ginatiniran. Tiyan mo ni, no? Ang aton nga isa pagid ka edisyon sang Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, 27 minutos sa kilikan sa tang ng alauna. Sunod pa sa kay Rosie Tugunon. Siya, Bumbo Daniel, diri sa Hong Kong. Tulog amo namon pag December 25. Sarap huragok nila kay Tugnaw. Ayo, may lang nakapagpamati sa kay Rosie Tugunon dira sa Hong Kong. Advance Merry Christmas lang.
Anyway, mga kabyanan, 27 minutos na nakaligid sa tagnang alauna. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Unahon ko na siguro na ni Bombo Stephen, si Bombo Ansin Rosorilla, no, bilang sugpon man sa pag-interview natin sa kay Vice Mayor Elsin Familiaran. Kay ang syudad sa Bacolod, may data si Bumbuan gikan sa CDRRMO kung ano kadako ang kalitan nga gintugas ang bagyo, no? Kay amo ni ang data nga gina-report sa CDRRMO ang isa sa anang inbalasihan, no, ni Mayor Bing Lunardia agud mag-request sa sangguniang panunsod nga maghimo sang resolusyon nga ideklarar ang syudad sa Bacolod si dalom sang state of calamity. No, kag amo ni ang confirmation man kagiina ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga sunod sa kay Vice Elcid nga posible buwas sa sesyon aprobahan ang ining resolusyon nga nagapaidalom sa syudad sa Bacolod sa state of calamity. Maini kay matukso dayon nato ng DTI nga mamonitor banwa ang mga presyuhanay sa mga nagapanguna nga mga balaklon, mga pagkaon, kag iban pa. Kag lakip naman mga construction materials. Audrey may nagchat sa aton gina di nga sa kabangkalan to, tagalumapaw ang presyuhanay sang mga construction materials. Bisan ang kawayan may nag chat man sa aton diri, no, si AJ Linasil, no. Sila niya amuman bumbudan ang kawayan, no, nagkuan man, nagtaas man ang presyo. Halos na nagyasinaka ang presyo ba maluoy kamo mga negosyante. Hindi yung mapagpatami ang mga pumuluyo. No, hindi nyo mapagpatamis ang presyo nga tagalumapaw. Sige. So, tanaw naton, may lang gina pagbakal ko sa isda, ang mula mangyapon ng presyo. Kaya bisan may bagyo kung wala, mahal ng presyo sa isda, subong. Imagine mo na ang presyo sang, pinaka-ordinaryo na gining isda sang una mo, ining matan. Matan isda, banwa, mapati ka mo sa hindi kung pila subong ang presyo sa isa ka kilo sang matan isda. Ang presyo niya 260 ang kilo mo. 260 ang kilo. Ining isda nga sang una daw hindi mo lang ipagsapak ko ni. Kay daw ka ordinaryo lang pero subong 260 ang kilo. Mas mahal pa sang kilo sang bangros kay ang bangros 220 ang kilo. Imagine nyo naman, kung ano kamahal sa mong isda. Bukaw-bukaw. Sobra man 200 ang kilo sa bukaw-bukaw. Gina-example na gani ni Albina ang bukaw-bukaw nga ginasudan ni Tagoy kay amo ng pinaka-affordable nga isda nga mabakal sa una. Ano pa ginasunlog na pirmi si Tagoy nga ang sudan pirmi lang bukaw-bukaw. Pero subong hindi ka maka-afford nga magsudan pirmi bukaw-bukaw kay masyado ka mahal sang presyo.
Sige, yari anay, kung ano natin report ni Bumbuan, ano ang latest nga report sang CDRRMO, no? Pila na ka milyon ang ilan na record nga damage nga gintuga sa nga bagyong si Odette sa siyudad sa Bacolod. Bumbuan, please come in. 19.2 million pesos ang kabugusan nga balot sang halit ni Bagyo Odette diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kay sa pinaka-latest nga report sang CDRRMO, inibombodan sa mga pananom, sa mga sa mga damage sa fisheries bala sa crops, kag sa livestock na ini siya bombodan, no? Medyo dako man, although ngati ang mga panimalay gani diri bombodan yung mga nagkaladuba sa report ng CDRRMO, masobra 7,000. Pero ining masobra siya 7,000 ka mga panimalay, hindi pa ni final. Kay may mga yara pa sa coastal barangays, particular bombodan ang Barangay Banago, wala pa ni sila naka-report. Subot ang balon, posible mas madamo pa diri, no, ang mga totally kag mga partially damaged yang mga panimalay. Ini sa pagpahayag sa aton bombodan sa Bombo Radio ni CDRRMO Admin Officer Ma'am Bernadette Montilibano. So initial pa lang ni Bombodan, especially sa mga damaged houses, pero ang ining nakuha nila nga report sa pananom, sa mga pananom naton diri sa crops, sa fisheries, amo ni mga 19.2 million. Sa dugang nga konfirmasyon kag pagpahayag, pamatian naton si Ma'am Bernadette Montilibano sang CDR RMO Bombodan. Nanging report ni DSWD, so hindi pa siya final. Okay na. Kaya may alam na ibang pa nga barangay na wala nakasubmit, especially ang Banago. No? Pero as of yesterday, ang ilang houses na may reported damage, initially it's 7,991. Okay. Sa halini sa mga pila ka barangays nga reporting mo? Pila ka barangays nang wala labot diri ang Banago, Alangilan, Bata, Villamonte, kag Bandalagan. Ang mga big barangays wala ka-report. Okay. Percent ang mostly coastal barangays nga, especially yung mga ari sa coastline ka ba na. So 7,921 ang ilang initial count nila sa reported houses, total houses with reported damage. Out of this, more or less 664 ang totally damaged. And 7,257 ang partially damaged. Pero may mga classification, pag ito sila sa partially damaged nila, light and Anyway, amo ni siya. And then, si Sineco nag-report na more or less as of yesterday, mga 85% naman ang restored na power. Okay. Pero wala pa na-energize yet ang Alangilan di sa Alegre kag Silisa. Wala pa gihapon tungod sang mostly ang Sineco naman niya nga report 81 poles nila ang natumba eh. Mostly ang contributor bigang attributed grid is the kahoy bigang nga nagatang tumba sa ilang dakang sa ilang mga poles. Okay. And then, ano pa get? May mga crops, ma'am, or nga reported damage, ma'am? Si City Agriculture, na nag-submit pa siya sa amon sa iyang initial nga report. Wala niya pa na-submit, din niya follow-up na siya namon today. Hindi ko bigla kasi may mga ari. Pag ang amon, di siya priority, parehas man yung Sineco, gina-prioritize na namon ang amon approach sa operation namon. Ang ginahino ni Sineco, kung nag-mainline siya, para nga makuha niya ang majority bala sang mga, ang majority bala nga maka-avail sang restoration. So, ang man ang amon, gina-prioritize man ang mga major roads, ang basta ang mga ang mga maalabyan hindi makahamper sang mga sang traffic. Amo nang priority namon. Pero damo diri calls kami na mga downstreet na naghagmakit sa mga balay. Na natumbahan na tama man kadalag po sa kahoy nga si barangay nga bisan nagabulig na si barangay hindi naman kaya kay kinahanglan bisan equipment sa equipment na may ara kami. So damo we have sobra na siguro 70 ka linyada sang reported na may mga down trees pero nagaanugid kami nga
nagapangayo lang gid kami sang anay sang pagpasensya kay ang gina-prioritize man namon sumo man sa nga mauna anay ang mga naga-blockade sa mga dalan kay damo man. Gidi ma'am, no? Mga kahoy, nagato. Oo, siguro, pinayan ko sa nuladan. Kapag nagkugid mo ang mga nagahlagmak, so ginauna namon, and then ginamat-amat namon. So, according to priority, ginalantaw namon, gina-assess namon anay, kung diin ang mas makabintaha nga damo, nga makabenefit, may ginalantaw man namon ang urgency balahaw. So, sa pag-assess namon. So, amo na siyang amon nga operation sa KDRM o parehas man sa iyan sineto. Pagid? Okay. Sige. Si Globe naman, nag-report sa among si Globe, that's why among tinasabot kaya kay mga 40 towers, Manila ang nag-lockdown within Visayas, kagad, area mo. Oo. Mostly dito mas taga-power, so nila 40 towers, so Manila ang napikuhan man. Nang report ni Globe sa amon. Oo. Si Smart yan, ma'am. Si Smart, kagapon, medyo may si Smart kagapon, no? Pero si Smart wala sa kapadalas ang iyang nga report. Kasi nagligad to be, inang si Smart siya kung si PLDT, operational mo. Oo. So, kung si Liwa, medyo din nag-fluctuate na mga ilang services. Pero ang may dako na damage si Globe eh. Oo. Pero si Smart, wala ka ka-explain, ma'am. Oo, wala ko siya kay si Smart sa amon. So, ang kay Globe, ma'am, why pagid, no? I mean, sige, pagid ang... Oo, sige pa sila Japon, kay amo man ang hambal nila, nga gina-assure man nila ang public na Manila ang pamagi nila agad ng mga fully restored man, kay they are working man, full skill man ang ilang, ang ilang restoration. Ako damage sa crops, vegetables, rice, mga 1.5. Tapos estimate niya isang damage sa crops, vegetables, rice, mga 1.5 million. 1.5? No? So, and then, ang sa fisheries, hindi lang ko kanina. Ang sa fisheries niya more or less, 15M. Ang poultry, swine, livestock, 2M. Okay, 2 million. Mushroom, 600,000. Ang more or less na estimate niya sa cost of damage sa agriculture, 19.2. 19.2 million. Okay, Bumbuan. Yes, Bombodan. Pero apisar pa nga, hindi pa ni final ang report sa CDRRMO. Sunod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, sufficiente na kayo para ma-qualify kita nga mapaidalom sa state of calamity. Oo, amo gani man kay apektado damo man na apektuhan diya sa aton Bombodan no, sa may syudad sa expect na ron by tomorrow madeklara ng under sa state of calamity ang syudad sa Bacolod. Amo man ginahulat sa pila naton ka mga kauturan kay nga ang advantage na diri ko na may madeklara state of calamity ang SSSR and GSIS maka-over na rin na bumbuan sang calamity loan. Kung na-damage ba ng imong balay, partial man or total, at least maka-apply ka sa calamity loan. Kag makapakayo mong imo yang apuluyan, bumbuan. Oo. Amo gani Bombodan, no? So anyway, kag sa syudad man sa Bacolod, kay sa LGU, magamit gid ang calamity fund. Correct. May-utilize gid nila, no? Ang may-utilize pundo. gid. Kaya damo man ang mga nagkalabalay nga nagkalaguba kag mga pananom nga nagkala-damage, no? And ginaklaro ta Bombodan, nag-submit tong Globe Telecom nga guba gid 40 nila ka mga towers tiwas gid tumba gid hapay gid kay Odette that is why nga gapinot ang signal. Pero ang Smart duay paslaya ka explicar pero gapulo pinot man gani do meaning hindi siya mayo ang aton signal Bombo dan sa confirmation man sang CDRRMO. So Bombo Daniel, amo ning update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sang Bombo hanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Sindol Sorilia. Report mga kabyanan kag-interview sa CDRRMO sa kung ano kadako ang halit gigintugas ang bagyong si Odette diri sa syudad sa Bacolod. Ginakulabos kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad updan na makita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas,
consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag